balita espesyal kita. Nagviral sa social media ang tumalagsang nga desisyon sa isa ka babae sa United Kingdom nga gamiton ang abo sang iya na patay nga ido bilang kabayan sang iya semi-permanent eyeliner tattoo. Suro kay Claire Hobson, 20 ka tuig nga nakaupo diya nga iya pinalangga nga ido antes ini nagtaliwa na bangod sa iya pagpalangga sini siya pet. Nagdesisyon siya nga maghimo sang espesyal nga paagi agud mapabilin ang handumanan sini. Nagpalapit si Hobson sa isa ka expert nga makeup artist nga nagmix sang abo sang ido sa eyeliner ink antes gin-apply bilang tattoo sa iya kilay. Ginpayag niya nga loyal, consistent kag puno sang unconditional love ang ido sa sulod sang madamo nga tuig nga pag-upod nila nga duha. Nakakuha naman sa nagkalain nga reaksyon gikan sa mga netizens sa ginhimo apang para kay Hobson, isa ini ka pinasay nga pamaagi sa pagdaras sa dumanan sa iya peta bisan wala na ini sa iya nga tupad.